Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami naging bayaan! Karon! May guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak, mapaatag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon! Wala ka sang pulos sa pasisang iloy! Hindi ka naman kinahanglan! Ginakaugtan ka namon! Maaari pa nga napatay ka na lang! Mama, sa diin ka, tinagka ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Biojet.
what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Karon, sa kasugpon sa gato nobela sa kahanginan, This is My Life, sa iya kasaysayan. Mama, sa diin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotion. Choy, hindi ka magdula sa paglaom. Mientras nagkakabuhi kita sa kalibutan kang may handom ka, may katumanan gid ang mga handom mo. Ubdan mo lang sa determinasyon, kapisan ka pagtuo. Malabot mo gid ang gusto mo handomon. Arman? Himali mo. Siya na makahatag sa katumanan sa inyo. Salig lang, Choy. Habi mo, wala gid ako yan nagadula sa paglaom mo. Bisan tawgon pa nila ako nga ambisyoso. Wala ko'y ginakahuya. Wala gid. Gusto ka. Nga mahuya ka. Hindi sila pagsapa ka. Padayon na lang ang mga plano ninyo kay Edna. Buligan gi kamo sang Diyos nga matuman ninyong handom ninyo sa iya. Salamat, Arman. Habi mo, bisan estranghero ka diri sa akon panimalay, pero nabatsyagan ko nga maayo ka nga tawo. Mamag-an ang buot ko sa imo, kag naghawa ng dughan ko sa mga ginpangambal mo sa akon. Nagaganhagan man ang ginabatsyag ko. Salamat. Akong dapat magpasalamat sa inyo, Choy Pidong. Tungod kung hindi tungod sa inyo ni Sinon, siguro patay na ako subong. Siguro pagbuot gid sang mahal nga Dios nga diri ka mapadpad sa amon lugar kag makita ka namon. Kung makabalik na ako sa kampo namon, Choy, hindi ka magkabalaka. Mamasyar ako diri sa inyo. Kag kung may sobra ako, mabulig ako sa inyo. Bulig? Ano nga bulig? Buligan ko kamo sa balayran ni Edna sa eskwela niya. Ano? Buligan mo kami sa galaston kay Edna? Oo. Ina kung hindi ninyo pagdisairian ang bulig na ginatanya ko sa inyo. Pero Arman, wala ka man sang labot sa amo na. Kag isa pa, basi nagapinsar ka nga nagapangayo kami sang balos sa pagsagop namon sa imo, baw hindi gid na pagpanumduma. Wala kami nagahulat sang balos salin sa imo. Choy, hindi mo silang buod ko silingon. Abi mo ang pagbulig namon sa imo iya. Hindi mo inautang nga kabalaslan sa amon. Gani, salamat na lang sa ginatanyag mo nga bulig. Ay, mabakod pa ako, Arman. Masarangan ko pa iya nga mangumagod nga may gastuhon si Edna siya pagtuon. Ate, kung hindi ka, Choy, okay lang. Pero kung kinahanglan mong bulig ko, handa akong nga magbulig sa inyo. Ay, salamat na lang, Arman. Ay, anay kagali. Ano, madayon ka karon nga maglakat sa kaagahon? Aho, Choy. Magkatalagam kung magpabili na ko diri. Mabutang ka mo sa kapamakan. Budlay na nga may makatiktik nga ari ako diri. Nagapanago sa inyo. Kung na mo, ate, sige. Idulong ka namon karon sa ubos. Hindi na. Ako na lang madulhog. Delikado nga may makakita nga upod ko kamo. Tiabot sa imo. Pero, hoy, maghalong kagit Arman, ha? Kag salamat, gid. Salamat man sa bulig ninyo sa akon kapag amo machupido. Arman? O, ari o, jacket.
Imo lang na, suksok ka. Hindi na lang sinom. Sige na. Pero tingadaan ng tugnaw subong iya. Sige na, suksok ka na. Isa pa, sa kakauyan ka nga na maagi buwas. Sige na. Madabon sa kakauyan, dira ho. Pwerte pang hamog. Arman, malakat ka na? Oo, Edna. Kagsalamat gid sa inyo, ha? Okay lang Nalipay kami nga nakabulig sa imo. Arman. Maluwas ka. Hindi ka ginbalipad sa amon, ha? Ako malipat sa inyo? Aba, hindi matabuin, ha? Kung wala ka mo, patay na ako subong. Arman, aring kapi, oh. Wow, si Choy Pidong, kapag mo pa, malakat na lang ako. Ay, naanay ini, Agod nga mainit-initan ang tiyan mo samtang nagapanglakaton ka. Ay, manglaktod ka, ha? Malayo bala ang abas. Salamat gid, Choy. Halong kagid Arman ha. Oo man. Halong ka gidarman, ha? Ay, ha? Idaw rin kami sa mo. Ay, ambot, dayaya. Do ato balang nagdugay gid diri si Arman sa aton. Aw duha pa lang kadlaw diri si Arman. Kabalo mangkukas, ha? Ay, joke lang. Abida siga ina Arman. Pasado na alas 2 ang kagahon, ho? Dugay-dugay madamo ng taga-bukid nga nagamata. Basi may makakita sa imo. Abi, mag-amat-amat ka na paabas. Oo, Choy. Ate, salamat gid sa inyo, ha? Arman, halong ka gid, ha? Halong Arman. Sige, dali ka, Arman. Ukdan ko ikaw sa dulunan. Hindi na lang, Choy. Ako na lang. Salamat gid, ha? Ate, abot sa imo. Halong, ha? Ato na si Arman. Oo, ginlantaw ko siya nga nagadulog sa bungyod pakadto sa abas. Sa kabuot man nga tao, no? Kaya mo man inang nakita ko. Kag maayo siya nga tawo. Kabay pa nga wala siya sang masumala nga mga nipa-nipa siya pagpanglaktod sa abas. Ipangamuyo na lang naton nga luwas siya nga makabalik sa ila kampo sang military. Kabay pa, Patring. Kabay pa.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see. Ginabalang ko si tatay kag nanay nga, diri ka lang sa ila istar. Total, isahanon ka man lang sa payag ninyo. Duha man diri ang kwarto sa balay. Okay lang kas, ah. Nga, okay lang sa imo, di ko may star sa inyo, ha? Ay, oo ah. Nagakabalaka ako kung ato ako sa banwa. Wala sila sang upod diri. Ate, kung okay sa ilan ni Choy kag Choy, eh. Ay, si Diyos ko, sugot gigoy yakasya. Kasubukan na nga ako lang to isa sa payag. Amo gani nga diri ka lang sa ila. Agod nga may upod man sila nga duha. Ate, sige kas, ah. Di ko may star sa inyo, ah. Ay, salamat. Hindi na ako magproblema kag magkabalaka sa duha kung ato na ako sa banwa. Oo, ah. Way problema na iyakas. Ako nang bahala sila sa ilang nga duha. Ate, salamat gid kas ha. Baw malipay gid si nanay kag si tatay. Kay diri ka na maistar sa amon. Sige na, buligig to, ah. May pangakot sa mga gamit ko. Ate, oo ah. Kuhaon to mga gamit mo. Ate, okay kas, ah. Dali.
Pidong, paano ang mga natumba nga lubi? Makadto ako karon sa baryo. Ipabaligya ko kay Sidro ang mga lubi nga natumba. Kinahanglan ina sa lumber yard sa Banway. Ay, ginabakal man na haw? Oo, basta gulang nga lubi. Ang may mga tugas na bala. Ay, di, maayo ko na mo sina Uy, abi ko, hindi na naton mapuslan, ina. At ang mga linghod nga lubi, mapusla ng ubod sina. Ay, Madamo ina sang nagabakal dito sa syudad. Ginabutan ko no ina sa mga linuto. Si Isidro nang makahibalo sina magkontrata dito sa syudad. ay, di maayo ko na mo sina. Pero, ang aton panggas nga humay, hindi gidya mapuslan. Maliwat pa kita panggas. Ay, wala na kita sang mahimo dira patring. Kalamidad ang nag-igo sa aton pananom May problema kita. Si Edna. Anong galas tuon ta sa iya? Di ta makuha. Hauman sina ang ginaproblema ko subong. Ang hambal ni Edna sa akon, kung wala kita sang kuhaan sa pambayad niya sa semester ga ini, mauntat anay siya. Ano? Mauntat ba niya? Hindi. Hindi ako ang pasugot na mauntat siya. Pidong? Pero sa diin kita makuha sang ibayad ta? Bahala na patring. Bisan ibaligya ko pang aton umahinuon ko. Makatapos lang si Edna siya kurso nga maestra. Pidong? Bay, sinong pidong man inang nagapakadto diri? Kasi kung may kinahanglan siya sa imo. Ano? Ay nano, mahulam naman siya sang kwarta? Ay susa, wala pa gani siya kabayad sang iya ginulam. Mahulam naman siya. Oy, Norma! Ay. Sidro! May hapon da sinyo. May hapon man. Oy Nong! Ari ka man. Ari ka man! Ha? Kwan may kinahanglan ako kay Sidro Nga, ano na? Anong kinahanglan mo? Sidro, palihog abi ko tanyag sa mga lubi ko nga nagkalatumba ay. Do may kilala ka man nga lumber yard sa Banwa nga nagapamakal sina? Unong, may ara. May ibaligya ka. Ay, oo Sa kadamo sa mga lubi nga nagkalatumba, ang mga nagapalamunga blaw, ang mga gulang na, di kanugon gani nga gintumba sang bagyo nga si Ruping. Ay, Kadamo sang kahalitan nga natuga niya sa mga pananom ko sa bukid. Baw, kanugon gid Sidro, kanugon. kung gini. Belang kay buligan ta ka. Sige, ako ang mangita sang buyer. Di, salamat kid Sidro ha. Tagaan taman ka kung mabakal ang mga puno sang lubi Te, ara Sidro ha. Tagaan kaninong pidong kung mabakal ang mga puno sang lubi. Sige. Kay karon mapabanwa ko. Mataklad lang ko to sa imo kung may buyer na ko. Sige sige. Salamat gid. Salig lang ko si mo ha. Oo, sige kay pati gayunon tanagod mabakal ang mga lubi mo. Sige. Makadto pa ako kay Day Agata. Marimedyo anay ako sang bugas namon Wala kami sang tirigangon Ate, sige. Sige nung Ay, hindi ka mga pe. Mayara daw? Norma, abi timplahe kami to ni Pidong sang kape. Sa kupa na lang ko na yun ha? Kaya makapi kami Oo, dali gid lang. Sa di nagkadto si tatay, nay? Ay, sa ubos. Kay Choy mo Sidro kag Norma. Nagpabulig siya sa pagbaligya sa mga puno sang lubi nga natumba. Kay man, may kilala si Choy mo Sidro nga mabakal. Amo bala, nay? Nay, Hmm? nahibalan ko nga wala ka mo sang kwarta nga
Ibayad sa siniya si mister. Mauntat lang ko, anay na eh. Ay, ambot ginhambalan ko na si tatay mo parte sinadra. Pero hindi siya magsugot eh. Pero sa diin siya mangita sang kwarta, nay. Ay, ang hambal niya sa akon. Nga, mangita gid sa iya ko no. Nga wala man kami sang kwarta. Pero ga-insister gid siya nga mapadayon ka sa pag-eskwela. Bisan ano ko nung matabo, tinguhaan gid niya nga maka-eskwela ka sa sini nga semester. Makaluluoy man si tatay. Ay, ambot kung sa diin siya mangita sang kwarta nga ibayad sa eskwelahan mo Nay, Para pabla sa ilang lalaki nga nasagop nila. Siguro tatlo pa man lang kaadlaw subo nga nasagop nilang among nga lalaki Kaya balang wala nagpaibalo si Pidong sa akon. Pamatyag ko, kapitan. May ginatago gid si Pidong mo. Kung nga wala siya nanugid sa imo nga may tao siya nga nasagop sang magbagyo. Mayong hapon da. Oy. Uy, Kapitan Ramel! Oy, Pidong. Ari ka gali. Mayong hapon, Kapitan. Mayong hapon man sa imo. May gani kay ari ka. Matuod bala na nga may tao kamo nga nasagop sang nagbagyo rupeng, ha, Pidong? Kapitan Ramel? Sabta si Kapitan Pidong. Sa diin na ang among nga tao, Pidong. Ha? Sa diin na siya. Life Extension, Vitamin.
Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan, Mama, sa diin ka. Ginsulatag sa direksyon ni Annalyn Mirabel. Isa naman na produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live.